Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios. Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalangguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sunod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiyon nga pahibion kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Aki ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe.
Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nagpalapit sa akon ang akon abyan para nga magpangayo sang pabor, nga hatagan niya sang chocolate si Trent. Apang sabaylo nga batuno niya ini, gintapi niya ini. Kag naglain ang buot ni Raquel. Gani amo na lang ang kaakig ko kay Trent. Kag ginhambalan siya sa mga masakit nga sugilanon. Gani ginkuha ni Trent ang chocolates kag ginkaon ini. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, nano ka agot? Kado hindi mayong mudo mo aw? Isugid sa amon para makagway na. Sige na. Tol! Oh, Oh, ora pagid ang piste nga batsoyo. Siya gid ang utok sang alien. Tulutin. Dali bala kayo malaran ta ka. May dala ko din nga tarot card, oh. Ha? Ay, hindi ko yung maluyag nga usgaran ang kapalaran ko. Oh, nga, hindi ka pa nga pakto naton kung bala may crush man sa mo ang crush mo? Ti okay, fine. Sige na. Itongtong ang imo kamot sa tarot card kay balasahon ta. Oh. Ara, natongtong na. agot. Nga malaing gyapon na mudo mo. Isugid bala sa amon para nga makuha na ina. Sige na. Bad trip ako ah. Bad trip ako sa Trent nga to. Ang dumdum niya siguro. Kung mangayo ako sang sorry sa iya. Kay ginpakahuyan niya si Raquel. Karte pa sa iya. Mapatay siya kuno kung magkaon siya sang chocolates. Naton, wala lang unod ang tiyan niya. Ha? Ati, madisgrasya sa kung magkao sa tsokolate eh. Nga aman haw? Nakadumdum ka mo sang una? Nga nakaangkon sa sang madamo nga lagob sa kuya? Kaya nagkaon siya sang tsokolate? Oo no? Nga haw? Sila yung sang tito niya nga doktor, allergy sa kuno sang tsokolate. Gusto no? Nadumduman pa namon sa una nga ginilanat siya. Kaya nakaangkon sa madamo nga lagom sa guya niya. Pero anong koneksyon dira man? Amo na gani siling ko. Allergic reaction sa alawas tungod allergy sa sang tsokolate. Oh hala, nakadumdum na ko sina. Nakadumdum ko nga nagmasakit siya. Pero wala man ako makahibalo nga allergic siya gali sa chocolate. Ay, magbalibad siya eh, kung hindi man siya magbaton. Hala mo, basi bala sa mga tinion nga ini ginahilanat na siya. Kag basi kon, ako naman ang torturon mo. O ano, may paglaom bala ako kay Mariel? Oh, Batsoy, may paglaom ba kuno ni si Otep kay Marielo? Wala ka sa paglaom sa iya. Kay playgirl ang babae nga to. Oh, ligar gali na siya? Oo. Kag wala ka na sang space sa kasing-kasing niya.
Oh, tol. Tungod damo sang lalaki nga nagalagas-lagas man siya mo. Kaya ang tanan, ginpahibi niya. Wala na sa sang kasing-kasing. Boobs na lang nabilin siya. Tarantado! Dire na ka mo. Ay, Diyos ko. Sala ko, gid. Kung may malain nga matabo kay Trent. Ginpilit ko siya nga magkaon sang chocolates. Ginpilit ko ang BFF ko. BFF, sorry lang ha. Ay na ako sila balay. Wala sang tao diri. Kag wala man ang mga kabulig diri sa gwa. Ay, madiretso ako siya kwarto ah. Ano kay wala man ako makahibalo? Nga allergy giri siya sa chocolates. Nalipat ako eh. Nga sang una, nagsiling siya. Nga allergy siya giri tuod sa chocolates. Ambot ah. Ano klase ako nga abyan man? Ay, ara ng kwarto niya. Masulod ako dira ah. Kabay pa nga nagabugtaw lang siya. Ara siya sa kama. Masulod ako. Wala. Nagapangarumbot siya sang habol. BFF, okay ka lang? Wala siya nagsabat. Trent, sorry ha. Wala man siya gihapon nagsabat sa akon, no? Wala siya sang handom nga makighambal sa akon. Ay, Trent! Trent, mapungko ako sa kama mo, ha? Ay. Wala. Hindi ako makasiguro kung nagabugtaw siya o kung nagkakatulog. Uyugon ko siya. Trent! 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 Nakahibalo ako nga daw robot ka. Apang hambal ang bala. Hindi ako makasaho kung wala mo ako ginahambal. Trent! Okay ka lang? Nagbugtaw siya. Apang nagaliso-liso lang siya, ho. Kag nagpangarumbot liwat. Trent, sorry ha. Pis na kita Sorry na bala. Nakig ka bala kagin pangapinan ko si Raquel. Pero may sala ka man, Trent. Kung tani, wala mo lang siya ginpakahuyan sa atubang sa mga tao. Pero nalipat man gani ako nga may allergy kagali. Sorry ha. Wala ko gid baghungda. Wala siya gyapon nagasabat. Ari mo ay, kay kuhaon kong habol mo. Ara, wala nang habol. Kalain sa nawong mo? Nagapula-pula? Nagabululukol? Ala, kalain sa nawong mo? Nagapulahas na sa liog? Anay ka bala, kay may dala ako diri nga bulong. Bulngon nato ng imo labhag. Wala, may balas ka pa ho. Ay, makaluluoy ka man BFF Naluoy gid ako sa imo. Naluoy gid ako sa imo. Sorry na ha. Sorry. Arika. Matumba kita. Te, kung di na tumba kita nga doon sa kama? Kagintumbahan mo pa ako. Sorry lang ha. Abe, kitrapuan kong balhas mo. Okay na. Nakainom na ako sa bulong. Hindi ka na mag-imot, dira, kaya hindi ka ngayan. Sorry, gida.
Ang sorry, isa na kabis ka na siling. Apang nang ginasulit-sulit. Ay, nagalilingi na sa ng ulo ko ya. Bisan ano gali kabugnaw sang tawo. Maduktan man gali isang hilanat. Abi, magaling ka na lang ha. Kibase magdugang lang masakit ko. Okay Pero gusto mo ba lang nga hilamusan ko ikaw sang alabaab nga tubig? Agud nga makuha ang imo hilanat. Hindi na. Ikaw na lang ito magpangilamos oh. Kaya daw asin ang balas mo. Ay, gusto mo ba lang nga buhatan ko ikaw sang sopas? Supas ka wala sa baw? Ano man gali? Ang tanan nga gusto ko, ginakontra mo. Kaabnoy si mo Nakonsensya gid ako sa natabo kay Trent. Gani ginpilit ko nga atipanon siya sa pagpadayon ko pagid. Hoy, agot, di na makadto. Nong! Ah. May palagwaon dito sa gym. Oo, may amateur dito, Nong. Gani nga matanaw ako Gabi naman ini. Nakalisensya na ko kay nanay. Gininto mo naman si nanay, no? Wala, no. Mapauli man ko dayon, Nong Ano oras? Kung matapos na Ti ano na lang kung sa pagpauli mo masugata mong rapist? Nga nagauba? Bye, Nong Jet. Bye! Tikman. Kundi, wala siya makaik. Ay, madali-dali ko Para nga madamo ako sang maabdan nga singer. Hoy! Uy, si BFF ko gali. Sa tinga makadto? Makadto ako sa center May amateur dito. Kag makadto ako dito. Matanaw ko. Di gabi naman ni. Temprano pa niya. Kagdason, mapauli man ko dayon. Wala ka ba lang mahadlok nga masugata mo dirang manyak? Wala ko yung nagapatis ang manyak nga ina. Siling nila, nagasuksok kuno ina sang ruba. Kag kung makakita siya kuno sang babayi, ginauba niya kuno ina dayon. Mapati ka man sina. Chismis lang na iya. Kag sa pananaw mo, interesan pa niya ako? At concern mo lang kayo sa wallet mo. Nakahibalo man ko ka nagpangayo ka naman sa kwarta kay Manong Mudjet mo. Che! Ang dumdum mo gali. Wallet ko lang interesan niya. Interesan sang manyak nga to. Hindi gali ang beauty ko. Raka na tani Maguba pa karon ng gabi ko. Ate, okay Diyan ka na. Ato na siya Ay, madali-dali ko Madali-dali ko sa paglakat. Hindi ko na kinanglan nga magsakay pa sang tricycle. Kay malapit man lang. Kanugon pa sang plete, no? Kabudlay man sining amon lugar, Kay kadamo pa sang liko-liko nga alagyan. Ala, nagbaskog ang hangin, haw? Kag daw maulan pa, Mahimo man ako nga makapasilong. Apang di malas. Kay diri natabuan nga wala sang pamalay, hindi. Nagtupa pang ulan. Ano to? May lata nga nagaligid sa unhan. Dugin sipa sang hungod. Mabalikin ako. Hindi. May tao nga nagasunod sa akon. Nagasuksok ini sang batrab. Malayo pa ini, Apang ako gidang ginasunod niya. Diyos ko. Nahadlo ko, Matuod galing ginasiling nila. Ngay mamanyak na nagasuksok sang roba. Kagubahon ko nun niya ini. Ubahon niyang roba sa iya atubang. Hindi. Kandakulbaan ko, Pero makalma lang ko, Diyos ko. Pumatyag ko. Ara nagit siya sa akong likod. Ang akong cellphone. Mangayo ako sa tabang, Ari sa akong bulsa. Tuwaon ko ini. Hari na.
Hari ng keypad ko nga cellphone. Tumuo ko ng keypad. Pero oh, Trent! oh, nga nag-ibig ka? May problema ka? Trent! Buligi ako ay! May lalaki nga nagasuksok sang batrap. Ari siya subong oh. Kaginasunod niya ako. Buligi ako, please. Hindi ka na mag-ibig. Kantuan kay ikaw, Dira. Isugin sa ako ng eksakto ka lugar. Oo, Trent. Oh. Wala na siya. Wala na ako sa nabatian. Wala na gali ako sa battery. Diyos ko. Mano na lang ako siniman. Mano na lang ako. Naginulsolkid ko ah. Kung nga wala ko nagpamati kay Manong Jet kag kay Trent. Kung namati lang ako sa ila, wala kung tani ako mabutang sa amo sa nga sitwasyon. Kung tani, ara ako subong sa balay, kag kaupod nila. Nagasunod sa akon. Labi nga nagarasig ang iya pagtikang. Diyos ko! Diyos ko! Dawatumba na ako sa dutaw. Sa sobrang nga kaakig kag tensyon. Ay! May taong hinali lang nagtuhaw sa ako na tubang. Nabungguan ko siya. Kag nadulaan ako sang balanse. Kag natumba ako sa duta. Ay! Oh, hindi. May nagpabangon sa akon. Kag nagakuspagin siya sa akon, oh. Kag kilala kong iya ginagamit nga puhumot. Trent! Ikaw, Oo, Gid! ako Ikaw, ini. Gid, Trent! Salamat! Kinagabot ka dayon, best friend. Ginliwas mo ako sa manyakis nga to. Hipos na. Wala na siya. Nagali na siya. Kag hindi na siya makapalapit sa imo. O sige na, let's go. Papauli na kita. Mabasa na kita karon sa ulan. Makaluluoy ka man, Trent. Hmm? Makita sa imo dagbayo. Nga bago ka lang nakabugtaw. Gumon pa ganing buhok mo kag amo man ang bayo mo. Wala ka pa sang ismagol. Apang nagdalagan ka lang halin sa inyo balay. Pagod nga luwason ako. Wala sang kaso. Sige na. Sige na. Ano nga sige na? Kag nga nga nagtalikod ka sa akon. Kag nagkatin-katin ka pa. Mag-aba ka na gani. Nakaibala ko nga kapoy ka na mo. Sige na. Mag-aba ka na lang sa akon. Kaya mapauli na kita. Seryoso ka? Sige na gani. Ati, oo maaba na ako sa imo Sige na. Sige na. Oh, ara na. Nakaba na ako sa imo. Magpanguyat ka sa maayo sa baga ko ha. Kaya marakata kita. Oh, kung wala ka makaabot siguro. Tapos gid ako sa manyakis nga ato trend mo. Karon, nakibalo ka na bla? Kung ano matabo sa imo, kung hindi ka magpamati sa kinahambal sa imo. Ha? Hindi sa tanan nga tion, ara ako nga handa ako magluwas sa imo. Hindi ako si Superman, no? Nga maglupa dayon, agud nga magluwas lang sa imo. Hindi ka matuod si Superman. Apang ikaw ang akon BFF. Nganda magluwas sa akon sa tanan nga oras. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.